matcha, chocolate, pudding, diba? Kaya yan ang Pride Washing Manila Machine Detergent. Broadcasting Company. Stay away Sa balita. Tanggal ang makapit, manikit, Komentaryo. malupit na lupit matcha. Easy, Issue. easy ang labada. Mula noon hanggang Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Manufactured by Radyo. ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Papayang puti, papayang fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manila Manufactured by Broadcasting ACS Company. Manufacturing Corporation. ISO Sa balita. certified world-class quality. Komentaryo. Pride Bar Blue, hindi lang puti, Issue. it's na puti. At nilaban sa Pride Bar Serbisyo Blue, publiko. na rin ay lumiit. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Sa Pride Bar Blue, na Anyel Orange dahil ang Pride Bar Blue ay may power wonder na nanonood sa bawat himla. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Pride Bar Blue Serbisyo ay power publiko. whitener. Hindi lang puti, it's na puti. Sa Bacolod, Aksyon, ACS Radyo. Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Napapasuko sa mga pagsubok. Ngayon, iba na alawin mo. Manila Tibay Broadcasting ng loob Company. ng mga hamon Sa balita. May tibay ng loob. Komentaryo. Tibay, tanda. Harapin ang mga pagsubok Issue. ng may tibay ng loob. Tibay, tanda. Serbisyo Quick publiko. response. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Champion Blue Lopa. Sulit matakas ang bansa sa dami ng bala. 1850 SRP lagi. Manila Broadcasting Company. Buong gabi. Sa balita. I-Pampers overnight Komentaryo. matcha si baby. Walang palit overnight. Issue. Buong gabi. Wala. Serbisyo publiko. Pampers overnight. Sulit. Overnight. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Manila Broadcasting Company. Issue. Sa balita. Komentaryo. Issue. Sa Bacolod, Aksyon. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 11:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang Manila balitang ito ay Broadcasting hatid sa inyo Company. ng ACS Sa balita. Manufacturing Corporation. ISO Komentaryo. certified world-class quality. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahinsya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangad sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Maayong aga, liwat mga ka-aksyon, welcome diri sa Vice Gov in Action. Di si Vice Gov subong maimportante gid nga hilikoton. Amo na nga medyo hindi naton siya anay mangin kaupod sa karon nga aga, no? Anyway, mga ka-aksyon na yun agad temporaryo, Action Boy Duran, magapangalagad kita sa nabilin na lang pila ka minutos, ano, kay ginahatag ini sa aton nga kaygyunan, ginatag nato sa kaygyunan sa aton nga mga amigo dira sa
3rd Infantry Division, no? 303rd Infantry 303rd Infantry Brigade, no? Sa aton nga brigade in action, no? Upon the instruction man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? O sige, hindi pa makontak kay may bisita kung dati kita subong sa nabilin nga mga inora sa ato sa pagpangalagad. Sorry talambe kay nanakontak na sa mo kay may isa kita katagaan diri sa pagtamod kun tani, isa sa aton amigo man nga miyembro sa Philippine National Police nga nagahimo iya sang mga voluntary activities bala sa aton nga mga komunidad, no? Tagaan ta sa tani sa nga pagtamod pero kay nanakontak ni siya, no? Subong daw medyo mabulubudlay base ang iya bala nga area o kung ang iya nga namtangan daw hindi siguro cannot be reached ang number. Sige lang. Anyway, now ang ato lang diri nga talakayon mga ka-action anay, ini bala ang executive order din si Action Dorel man. Executive order bala ni Governor Bong Lacson, no? Nga sa sining palabuton nga Oktubre 30 tubtub sa Nobyembre 2. May executive order nga ginpapanaog si Governor Bong Lacson nga temporaryo dumili sang pagbukas sang mga patio, mga memorial parks, mga columbaria, no? Kung plural ini columbaria kay kung singular columbarium, ining columbarium ni amo ni siya ang ginabutangan bala mga ka-aksyon sang mga urn bala sa kung ikaw i-kuan bala, ikaw ano panawag ni i-cremate. Kundi butang ka na sa urn. May mga ara kita mga columbarium nga ginatawag. Nga dra na da pwede nimo iya mabutang ang inyong mga urns, no? So temporaryo ini nga pasiraan ay ang ining mga memorial parks, no? Mga patio sa sining panahon sang selebrasyon sang Piyesta Minatay. Now, sa idalom sang Executive Order number 21-47, Series of 2021, temporaryo ginapasira ang tanan nga public kag private memorial parks, mga sementeryo kag mga kolumbaryos. Sa probinsya, sumugod Oktubre 30, tubtob sa Nobyembre 2. Amo ni siya ang gipapanaog Executive Order ni Governor Bong Lacson. So ang tanan nga mga component cities kag municipalities bala under sa probinsya ang manduan nga magtuman ka mag-implementar sining executive order. So ang temporaryo nga pagpasiras ni magasugod las 12:01 sang kaagahon sa Oktubre 30, tubtob ini sa las 11:59 sang gabi sa Nobyembre 2. So kung may mga minatay kamo dira nga ginabisitahan di man naton iya ang lulubngan sa aton mga minatay sa kada fiesta minatay. In the case naton diri sa Bacolod kag sa mga kalapit nga malugar, usually nagakadto kita iya sa patio hindi bala Nobyembre 1. Ang iban niya, especially dito sa northern portion sang probinsya, Nobyembre 2 na sila gidya kakadto. Kaya actually, ang Nobyembre 2 amo na sa ang All Souls Day o kuntig kalala gidya, no? Ang Nobyembre 1 ya, All Saints Day ina ya, no? Adlaw ina sa mga santos. Ang adlaw sa mga kalag o kuntig kalalag, muna iya ang Nobyembre 2. Pero ti na kagawian na naton diri sa aton, diri sa aton nga area, nga Nobyembre 1, nagabisita kita sa patio, nagapaninlo kita sa nga pansyon, palibot sa pansyon sa aton mga minatay, dala bulak, nagasindi kandila, nagatiner kita gani dira, no? For pila ka oras sa nga makaupod naton ang aton mga minatay on that particular day. Pero ti amo niyo tungod sang pandemic bala mga ka-aksyon, ginalikawan anay ining mga gatherings, ang mga madamo nga tao, ang pagtililipon. Ginalikawan anay
amo na nga temporaryo gin-order ang ginmando ang temporaryo nga pagpasiraan ay sang mga patyo. Sang nagligad nga tuig 2020 daw dumduman ko daw ay niya ginpasira mo, no? Galing subong, siguro kay tungod nga nakita sang gobernador nga nagasaka ang kaso naton sang COVID-19 diri sa probinsya, amo na nga gin-implementar iniliwat anay ang pagpasira sa mga patyo kay ti kuha man nimo lugar man ni nga nagatilipon ang mga tawo ti para nga malikawan ang dugang nga pagdamo pa sang mga kaso abe sang COVID-19, amo na nga may ara sang temporaryo nga pagpasira anay sang mga patyo, mga public memorial parks, private, kag ang mga columbariums, no? Ang mga kung sa plural nila columbaria, no? Ang bakulod amo man na may executive order man si mayor nga temporaryo man ipasira, no? Ang mga patyo sa amo sinangadlaw, no? So wala sang bisita anay sa mga minatay. Pwede ka guro ya kung gusto mo gid, pitsa 30 pa man ni masugod. In the case of the province, pitsa 30 masugod, siguro 29 kadto ka na or sa Nobyembre 3, amoy pagkadto mo da kapag bisita, pag sindi kandila sa imo nga minatay, pwede ginaiagyapon, imuon mo lang amoy na, parang hindi ang iban sinaguro, mga iban lapta tabla, 25, 26, 27, 28, o bisita na kita dira, para hindi kita magtililingob, o pagkatapos na sa Nobyembre 3, 4, 5, pwede na nga muna, nga mga pitsa ang aton nga pagkadto sa aton nga mga pansyon sa aton mga minatay kag dira kita mag sindi kandila da o magtinlo sa nga palibot sa nga pansyon sa aton nga mga minatay, no? So reminder ina sa tanan para makabalo na kamo daan. Hindi lang ina sa kuana, hindi lang ina diri sa hindi lang sa probinsya kundi sa siyudad sa Bacolod amo man ina, no? Sige. By the way, ang ini nga programa nag-upod man sa kalisod bala sang pamilya ni Cor dira sa may Banwa sa La Castellana. Sa naibaluan naton nga ang matriarch ang Iloy sang aton mayor dira sa may Banwa sang La Castellana, Mayor Maymay ni Cor, kag asawa iya ni former mayor dira Bordig ni Cor nga akon man amigo nagtaliwan, no? Sang nalipat lang ko sang pitsa pero nagtaliwan kag ining si ABC president, no? Presidente ni sa sang Association of Barangay Council dira mo sa may Banwa sa La Castellana, Noemi Nicor. So nagtaliwan ini siya. Ining si kilala ini siya nga si Nining, no? Ining sinang Nining kilala na gid kami sini. Nakibot ko gani, no? Man sa una makita na kami sina nya way mo gid greet sa imo nga kwan. Sa programa mo ni ko ginagreet kag ilang nyang kiss ama lang ning ko ba adlaw-adlaw gid, no? Do kwan ni siya ining si manang Nining ni Cor. Mas sinadyahon bala kag ma-enjoy kaniya sa iya, no? Mag-istorya kani siya, ma-enjoy kani siya, especially istorya ng love life nila ni former Mayor Bordig ni Cor. Ma-enjoy kani siya, no? He was a happy person. Kag kadamo man sang kadamo sa nagapalangga sini si iya nga tungod sa iya nga pagka mga down to earth ni sila nga mga nga mga tao ning sila ni Mayor Bordig, sila ni Manang Nining ni mga ni sila mo mga down to earth bala nga mga individuals nga amo na kapalangga sa ila sang mga tao dira sa La Castellana kay ini sila nga mga tao ara gid bala makarelate gid sa mga pigado nga way balaya paano kay Mayor Bordig ni Cor kadugay na nga nangin konsihal, nangin vice mayor, nangin mayor sang Banwa sa La Castellana, but nagapabilin nga amo mangyapon bala ang pamatasan malapit sa mga pigado, mahapos palapitan, no? Hindi kaya mag-alang-alang magpalapit si ila bala because of their
very accommodating personalities. Amo man na si Manang Nining ni Cor, no? Nangin ABC president dira, kag barangay captain sang barangay Manghanoy, no? So sa tanan nga mga kakilala, mga kabyanan ni Manang Nining ni Cor sang Banwa Sala Castellana, may ara nga necrological service nga patigayunon sa adlaw nga Miyerkules, Oktubre 20, no? So ginapaybalo sa tanan nga mga kabyanan, mga kakilala, mga suod kag iban pa no? Nga nakakilala kay Manang Nining ni Cor nga may ara isang patigayunon nga necrological service sa Plabuton nga Miyerkules Oktubre 20. Dira mismo sa munisipyo sang Banwa Sala Castellana, kag dira sa simbahan bala sa St. Vincent Ferrer sa parish, dira sa simbahan sa Banwa Sala Castellana, no? So sa liwat, no, ang ini nga programa paagi kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, si board member Andrew Montelibano, nagapadangat gid, no, sang pag-upod sa kalisod sang pamilya ni Cor. Manining si Mayor Maymay ni Cor mangilimutan kuan man nimo ng kaalyado gid abyan, suod nga abyan man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Palangga ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ining si Mayor Maymay ni Cor mangilimutan, no. Well, anyway, mga ka-aksyon, good morning lang dira, no, kay medyo ang oras kay ina ginatag naton sa ginatag ni Vice Governor sa Brigade in Action. So, good morning na lang dira anay sa mga usual nga nagapamati, no, sa nga monitor sa nga programa kay Raymar Hicano Halyasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana, kay Ana Sinoro May Agaman, kay Julian Montesino Lucio from Barangay Maglinaw, Basay, Negros Oriental. No, lang sila dira, no, may aga gidira sa inyo. Kay Teresita Gasataya Talyon, good morning, Bacolod from LA. Ahoy. Elisa Arellano Idanyo, kay Embong Jocampo, monitor man sa Barangay Maaw, Bago City. Kay Rosemary Kabugwason, watching from Cubay. Ang Cubay guro sa sa La Carlota City, no? Kag kay Jan Acosta, ay good morning man, yagat ako no, salamat gid. Kag kay Melchorita Ferrer, good morning man dira sa imo, no? Parente ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Sa masunod na semana, no? Ari naman na si Vice Gov para sa pag-upod sa naton sa upod niya sa inyo paagi sa programa diri sa Vice Gov in Action, no? So suliton ko lang ka ining parte bala sa executive order ni Governor Bong Lacson. Nagasiling dire nga ang temporaryo o kung ang rason sini bangod nga sa Proclamation 2018-2021 ang mga local government units ang gina-enjoy ni mag-render sa full assistance kag cooperation kag mag-mobilize sa kinahanglan nga resources para magtigayon sa mga critical, urgent kag appropriate response kag measures sa timely nga paagi kag ma-eliminate ang threat sang COVID-19, no? So amo na sa pinakarason dira nga ang ining executive order ordering the closure sang mga patio ka mga columbarios, mga mga memorial parks is because ginatingwa naton nga hindi na magdamo pa, hindi maglapta pagid ang COVID-19. Considering nga sa nagliligad na ni nga mga pila ka mga simana ang probinsya sang Negros Occidental dao mo permi ang may pinakamataas nga kaso sang COVID-19 cases diri sa Western Visayas, no? So intindihan na lang so amo na siling naton panugyan naton sa aton mga ka-aksyon, bisita lang sa aton mga minataya sa adlaw nga iban
Hindi lang sa amo sini nga petsa ni Oktubre 30, tubtob Nobyembre 2 kay sirado ang tanan nga mga patyo, no? Sige. Sa katapusan sa kay Sherwin Hugo sa Good Morning Gid kay Morena kun Escondi Sarada sa Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Sept Alster Librando Achivar watching from Muscat, Oman, no? Kag maing agaman sa akong amigo dira kay One Ball Gallo kag kay Madam Alma Alvarez Gallo dira sa Las Vegas, Nevada, no? Kag ginatamyaw man happy birthday sa kay Attorney Tom Falgi. Si Attorney Tom Falgi ni abogado ini siya ni Senator Manny Pacquiao, no? So happy birthday gid Attorney Tom Falgi. Alin sa kay One Ball Gallo kag sa pamilya Gallo, no? So mga ka-aksyon, mabulagay kita temporaryo, ano? Kay sa liwat si Vice Governor Jeffrey Ferrer, nagapasalamat sa inyo sa padayon ninyo nga pag-upod sa sininga programa with the promise nga dason simana ari na siya, no? With board member Andrew Montilibano. So sige, sa kay Romeroso Jeffrey, hindi kasi namin makontak, kay Romeroso Jeffrey, siling niya, hingi lang po ng tulong about sa kapatid ko sa Negros Occidental. Di kasi namin makontak. Watching from San Pedro, Laguna. Sinong kapatid mo, Romeroso? Basta ang utod ni Romeroso Jeffrey, kung nagapamati ka, ginakontak ako no sa imo nga brother, hindi ka makontak, no? Kung makapag-angot ka sa iya, no? Sige. Kag, dili kita makatako pa na mga ka-aksyon. Standby na sa Get Closer with Congressman Greg Gasataya, mga gasunod sa dili lamang madugay. Ang inyo temporaryong alagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!